Sa number 2, business sector ang nagpalabot sang suporta para mapatuman ng Urban Master Plan para sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Ang pagpatukod sang bus rapid transit kag coastal highway sa tatlo ka mga ginakabig growth zone sa Bacolod ang kabahin sa ginpresentar sang urban planner nga si Architect Carlos Arnaiz sa ginpatigan nga business summit tupod sa Mayor Albi Benitez kag iban pa nga mga city officials kag katapo sang business sector. The goal is to institutionalize the ecotourism network so that there are centers. Sa mga pagtililipon, ginpalabot sa mga negosyante, labi na sa bahin sang real estate industry, ang suporta sa Urban Master Plan sa Bacolod para sa ginahandom nga Super City sa 2050. It's a comprehensive approach for sustainable development. So i-consolidate tanan ang ilang mga suggestions. Yes, and then after that, once nga na-incorporate na, i-final presentation ta, and after the final presentation, i-include ta na sa atong mga layi. Hindi malipod nga dungan sa ginatukod karon nga mga infrastructure projects kinahanglan ng dugang nga mga public transport system magluwas sa pagpasiguro sang water supply kag kuryente. Ini man ang luyag nga matagaan prioridad sang alkalde. Cite ang mga iban nga mga LGUs nga karasik sa development but subong masugata nila ang problema sa traffic, masugata nila ang problema sa kuryente, tubig ug mga iban pa. So hindi ta gusto matabo nga kita dasig ng development. Kita nyo naman, no? Grabe na mga development na di. Maabot na sa isa ka time or isa ka problema man ta. So what we want to avoid ang mga future problems brought about by development. Karon nga nahumana ang dugang nga mga road projects. Nalakip na diri ang Bacolod-Negros Occidental Economic Highway. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga dugang sa mga plano ang pagtalana sa mga transport hub nga malapit sa mga gina-develop karon nga mga township projects sa syudad. I believe that there is a need for us to look into possible routes, especially on that part of the city along circumferential, because the challenge then was all sugarcane trucks, all vehicles traversing north to south will only pass through circumferential. Handa ang Bacolod LGU nga maghatag sang incentive sa mga investors nga interesado nga magnegosyo sa mga major growth areas na lakip na diri ang north area gikan sa Barangay Bata nga sarang tukuran sang International Port, Ferry Terminal, Eco-Industrial Parks kag Agri-Industrial Logistics Complex. Ang central area nga mangin multimodal transit center para sa integrated housing options kag south area gikan sa Barangay Sumag nga himuon nga tech district nga magasuporta sa mga startup hubs. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.